Kadamuan sa among schedule. Congratulations kay bugayan ka mo sa Diyos sa akong nakapundar ka sila. Kung hindi tungod sa iya, so, ang pag-blessing, pinabalik lang natin ini sa atong Ginoo bilang pagpasalamat natin sa iya. Kagay kadua, ang pagpa-blessing isa ka pag-imbitar sa Ginoo nga magpuyo sa sini nga balay. Agod ka ang pagidait, talino, maayong nga lawas, layo sa disgrasya kag kalautan, ang iyatag ng grasya niya sa aton. Katapusan, ang aton pag-blessing, isa man ka pag-imbitar sa aton, nga maghanda mo kita mag-share, magpaambit sa mga magapanuktok nga nagakinahanglan sa aton. Kaliwat sa aton. Congratulations. Mga muyo kita. Ginoong Jesucristo ikaw nagsugo sa imong mga apostoles nga pangayuhan nila si paghidait ang tagsa-tagsa nga balay nila pagasakaan. Nagapangayo kami sa imo. Bendisyoning kag pasantusa ang ini nga puloy-an. Magpanaog unta sa imo. Magpanaog unta sa sininga sang imo paghidait ug kaluwasan. Subo nga imo ginbendisyonan sa itong unang balay ni Zaccheo. Itugot niyang tanan nga nagapuyo diri magpahamot sa imo pagisamayo nga buhat kag Kristohanon nga pangabuhi. Agod niya sa ulihi, batunon man sila sa imo langiton nga puloy-an. Pinapangayo namin sa imo pagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Galibot ako sa balay sa pag-bless, i-guide mo lang ako, no? Sige. Amay namon, mera ka sa mga langit, pagayao ng imong ngalan, wabot sa aming pinarihan, matungan, tungod, isasutat, silisa sa langit. Atagan ang pamilya sa kanamon sa matagadlaw, tawaran kami sa kasalanan, sukong katawan namin sa amin. Nagpili kami, padaw sa panulay. Wala ano? Magimaya ka Maria. Malihi yaman to.